Kakita na ka mabalina? Lucky day you today. Tinatawag nga Little Boracay sang Ginubaan. White Sand Beach pero ang pinasahi sa iya kay napatungan sang duha ka mga kuweba. Diri halos nagatabo ang baybay kag ang bukid kag naipit sa tunga ang white sand. Ini ang ginapapugal nga ubong beach kag cave sa Banwa sang Ginubaan. Umalimpas ang una, tubtob subong, ang butika sang masa, parato ang bulong. Ang Ginubaan ang pinakaulihing nga banwa sa Southern Negros antes mag Negros Oriental. Handa permi magbuli, Grace Pharmacy. Mga 3 to 4 hours nga drive from Bacolod City. Kag ang ubong makit-an diri sa may barangay Bakuyangan. Grace Pharmacy. Mahapos pangitaon kay tanan nga locals diri nakatultol. May gamay nga rough road nga maagyan pasulod, may mga sementado naman nga parte sang dalan. Ang amo ni katuan amo ang ubong Paradise Beach. 100 pesos ang entrance fee para sa bisita, kag 50 pesos para sa mga taga-Hinubaan. May cottages nga for the day, may pang overnight, kag may area nga pwede maka-pitch sa tent. Low tide sa pag-abot namon pero kung high tide, balas kag tubig lang ang makita mo dire. Gikan sa ibabaw, makita mo ang nagaagaw-agaw nga blue kag green nga tubig. Istorya ni Anay SB member Elmer Bagbanwa, iya sang pamilya sang iya nga misis ang ini nga resort, hindi lang ini basta-basta nga baybay. May historical event pa nga natabo sa sini nga lugar. Diri sadto nagpanago si Colonel Jesus Antonio Villamor, isa ka Filipino-American pilot kag spy, kag Medal of Valor awardee bangod sa pagbato sa mga Japanese soldiers sa World War II. Diri sa Catmon Point siya nagdungka sakay sa submarine. Dumubos na itong aeroplano kung bomba sa hapon, kinuha na siya sa aming kano. Looking trained as intelligence. Intel. Intel. Amo na nagindulong sa submarine diri sa... Nga diri man sir? Ubong point. Nga sa ubong point di daw? Oo, diri sa gindulong. Ano ang ara sa ubong point nga diri sa gin? Tungod nga, ari yung safety nga pananaguan nila. Makapanago di saya? Sila may kwarto ginasada nga kay Jesus Villamor. Pwede ka makatour diri sa ubong. May ara sila sang tour guide, pero safety first. Dapat magsuksok sang helmet kag dapat may tour guide. Si John ang amon nga guide, taga LGU sang Hinubaan. Kag ang nagtour sa amon diri sa ubong, ang trending artist sang Hinubaan nga si Kent Rio Durbano kon si Tata, kag syempre si Milo Edhan Navarro sang Milo's Snack Bar. Una namon naging sulod ang Dry Cave.
Ang isudan pa lang nga baba sang kuweba, daw alingagngag sang tawo ang shape. May buhi nga mga stalactite kag stalagmite nga makita sa sulod. Hindi na ginakuha sa mga nabulong sir, tapos amo nilang napainom sila ginabulong. Para mo kayo? Kami nirasa ako sa tulog sa kulan mo. Ano mapabulongin na yung balatian? Ambot lang kasi. Nari, kublat na batsag lang. Masakit gina ako. Dugan. Pati na mga bats. Ang guluwaan sa kuweba, daw isda ang shape. Sa piyak naman, the wolf. Kinahanglan ang guide kay madulom ang kuweba. Kag hindi mapaktan kung ano ang ara sa sulod. Di man og? Ako sir, madamo-damo, di kayo mag-og. Damo di man og? Wala subo. Wala subo. Wala sa sulod. Araw? Wala na Araw? subo. Ano na man og? Ato man og? I-vlog nyo sir, Ano sa? Amon sang si Snake. Di ba? Patay ka gina niya. Ang si Snake sir, was nga ang ginatapakan mo na sa, ginasakit mo sa inaya, nagkusiligan manakit ginasa. Boss, di ba? Sang una, ginasulod sa mga tao ang kuweba kag ginapang utod ang mga stalagmites ug stalactites pero sang 2014, ginhibo nga parte sang ecotourism site sang Banwa ang area kag ginproteksyonan. Sang una gani, ginamisahan pa diri sa sulod sang kuweba sang kulto. My Lover's Lane sa ibabaw overlooking sa Sulusi. Kag diri makita ang kwarto ni Colonel Villamor sang una nga natago. Ginbili na ko nila sa sagwa. Kay di na ko kuno makaigo sa suludlan kag guluwaan sang kuweba. Budlay na. Base magsupon ko to. Gusto mo gan? Ayan, okay. Pe. Back roll lang. Sa piyak naman nga side sa beach ang wet cave, gali dapat ready to swim ka na. Magkanto dito. Si Milo, hindi prepared. Ma'am, pili ka guest sa show mo, ma'am. Pero, pak! Di na lang. Gamay lang nga nalakton, malapot mo na ang ini nga kuweba. Nag-green ang tubig sa sulod. Kung ako maglantaw, gapalahuwayan sang balyena, no? Pero pati ako na iya, ha? Ari ang balina! Ako ang Marino. Kakita na ka mabalin, ha? Happy day you today! Kabalo ka na maglangoy, di ba? Kasi ka mapasukan ng swimming skills kasi. Makaswimming ka sa baybay, samtang nagapahandong sa sulod sang kuweba. Ining duha ka mga kuweba nagaatubang sa Sulusi, ang dry kag wet cave. Pang pamilya, pang barkada, pang bonding, pang parelax kag pang adventure, kag pang nature tripping all in one venue.
nga ang ubong ang isa lamang sa madamo nga mga lugar nga matahom kag makahatag sa kalingawan sa aton diri sa may Banwa sang Hinubaan. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping Druming, i-follow mo yung Facebook page kag YouTube channel DJcast Negros. Ululupod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping Druming.